Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagaring aton top story subong nga adlaw, August 6, 2025. Suspendido ang tanan nga pag-import sa bugas sa Pilipinas. Mga mangunguma nagapangayo bulig nga magsaka man ang presyo sa palay. E-wallet scammer ginpatawagan sang pulis matapos mang biktima sa Negros Oriental. Delivery vehicles kag Carabao nagbulong-buanay, isa patay duha pilason. May LPA sa sulod sang PAR kag isa pagid ka LPA sa gawa naman sang Philippine Area of Responsibility. Kag sa Good Vibes, bakulod nun chef isa sa mga highest paid kag in-demand nga chef sa Middle East sa karon. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may LPA sa sulod sang PAR. May isa pagid ka LPA sa gwa sang PAR. Ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang inipaabot nga magatabok sa Luzon sa buwas nga adlaw. May gamay pa ini sa gihapon nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Mahinay lang ini pero ginapaabot nga magadala ini sang ulan. Sa Biyernes gina-forecast sang pag-asa nga magwa naman ini sa PAR. May isa pagid karon ka LPA nga nakita ang pag-asa sa gwa naman sang PAR. Malayo pa ini kag wala pa sang direkta nga epekto sa Pilipinas. Samtang liwat na naman nga mabatyagan ang hangin nga habagat kag posible ini nga magadala sang ulan sa pila ka mga probinsya lakip na ang Negros Island region. Sa number 9, NGCP nagpagwas ng yellow alert warning sa sulod sang duha na kaadlaw. Humalin sang Martes nga adlaw, nagpagwas ang yellow alert advisory ang National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP sa Visayas. Humalin launa sang hapon tubtub las 9 sang gabi ang yellow alert. Yara sa 2,528 megawatts ang available capacity sang Martes. Pero ang peak demand nagalabot sa 2,475 megawatts. Buot silingon, may nagakaigo pa nga power supply pero ang operating margin o kung ang sobra nga power supply ang tuman kagamay nga kung may mag-shutdown na pagid nga planta, magatuga na inisang brownouts. Ang rason, may 11 ka mga planta nga wala nagaandar humalin pa sang Abril kag may 6 naman ka mga power plants ang wala nagagana humalin sang 2023. Kaina sang aga, niwat naman nga nagpagwa sang advisory ang NGCP nga yellow alert para sa 3 p.m. to 4 p.m. kag 5 p.m. to 7 p.m. pero las 2 sang hapon nag-anunsyong NGCP nga lifted na ang yellow alert o kung may nagakaigo na nga power supply. Sang peak sang summer sang 2024, naglabot sa red alert ang Visayas nga nagresulta sa bulos-bulos nga mga brownout. Sa number 8, container van nahulog sa dalan sa barangay Mansilingan sa Bacolod. Nagtugas ang temporary nga pagbuot sang mga salakyan ang natabo nga pagkahulog sang container van nga ginakarga sa isa ka trailer kaina sang aga sa barangay Mansilingan sa Bacolod. Nasalawid sa kable ang container van gani nahulog ini sa may nagakurbada nga dalan sa corner sang Hernay Street kag Mansilingan Road. Maayo na lang kay wala sang may nahulugan ang container van. Gilayon man nga nahimo sa nahulog nga container van, gani nagbalik sa normal ang dalagan sang trapiko. Sa number 7, gun for hire ang lalaki nga nagtiro sa negosyante sa Ilog. Ginpahayag ni Police Major Randy Babor, ang hepe ng Ilog PNP, nga posible miyembro sang gun for hire ang suspect nga nagpatay sa negosyante sa Dangkalan Public Plaza
Barangay Dangkalan sa Banuas ng Ilog, Negros Occidental sadtong Martes, Agosto 5. Ginkilala ang suspect nga si Vanny Galagate alias Dodoy, 34 anyos, kag residente sang Barangay Pinggot sa Banuas ng Ilog. Gintiro sang suspect ang biktima nga si Philip George Vail Sr., chairman of the board sa Dangkalan Private Academy. Isa pagid ka sibilyan ang nasamaran matapos nga nasalabat sang bala. Napatay man ang suspect matapos magbato kag matiruhan sang nagresponde nga pulis. Ang mga pulis ang yara malapit sa area sang ilan nabatian ang paglinupok sang armas luthang. Rason nga sila ang nagpadulong sa plaza kag naabtan ang suspect nga hana malagyo sakay sa motorsiklo. Sunod sa hepe, si Galagate amo ang gunman apang ila pa ginaimbestigaran kung may mga kaupdanan ng suspect sang nagluntad ang pagpaniro. Isa sa mga anggulo nga ginauso isang kapulisan amo nga may angot sa mga property sang biktima ang insidente. Suno kay Babor, si Galagate amo man ang suspect sa pagpaniro sadtong Mayo 19 sa Barangay Pinggot, kundi patay man ang biktima. Na-claim na sa pamilya ang bangkay ni Galagate. Muna ginapandigap ko pag gindang background niya, gina-compare ko pa sa mga data sa neighboring towns kung base may aram to sa nga incident nga involved pagid siya. Sa number 6, malapit sa 1 milyon ka pesos na suspected shabu nakuha sa drug operation sa Bacolod. Arestado ang 20 anyos nga lalaki matapos makuhaan sa suspected shabu na nagabalor 884,000 pesos sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa Purok Kabuhi, Barangay 10 sa siyudad sa Bacolod, kaina Miyerkules ang aga, Agosto 6. Sa report sa Bacolod City Police Office, kapin sa 130 ka gramos sang ginasuspetsahan shabu ang nakuha sang katapos ng City Drug Enforcement Unit halin sa subject. Ginakabig nga high-value individual ang gindakop. Kaso nga pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga ang pag-aatubangon sa nasambit nga drug personality. Sa number 5, delivery vehicles kag Carabao nagbulungguanay, isa patay kag duha pilason. Ginlikawan sa driver sang LBC delivery van ang nagtabok nga Carabao sa National Highway malapit sa Cadiz District Hospital, Barangay Daga sa siyudad sang Cadiz, Negros Occidental, mga pasado las 4 kaina Miyerkules sang kaagahon. Apang sa iya paglikaw, may nagapadulong nga delivery truck sang soft drinks na bungguan sang delivery van ang delivery truck kag natumba ini. Nagresulta ang insidente sa kamatayon sang pahinante sang courier company. Pirason man ang tagsa ka driver sa duha ka mga salakyan kag sila ang gindala sang Cadiz DRRM sa ospital. Sunod kay Lieutenant Colonel John Joel Batus-Batusan, ang hepe sang Cadiz PNP, yara pa sa ospital ang driver sa delivery van, apang outpatient naman ang driver sa delivery truck kag siyang temporaryo nga gindala sa police station. Padulong sa Bacolod ang salakyan sa courier service, samtang nagapakato sa Cadiz ang delivery truck sang soft drinks. Sunod kay Batus-Batusan, posible nga nakabuhi ang Carabao sang iniya ang nagtapok sa dalan bangod wala man sang tawo nga upod ang sapat sang nagluntad ang insidente. Sa number 4, siyudad sang La Carlota, maga-decamp o kung magapapauli sa mga internally displaced persons nila sa Agosto 14. Samtang may 80 ka pamilya gikan sa La Castellana kag Canlaon City nga damlag pa nag-decamp na ang nabilin sa mga evacuation center. Ang Regional Incident Management Team ang nagbisita sa lugar sa mga apektado sa Bulkan Canlaon sa Bago City kag La Carlota sadtong Agosto 5.
Upod ang personal sa Bago City DRRMO kag mga barangay officials sang ilihan, nagpatigayon sila sang assessment sa kondisyon sa mga balay sang 22 ka pamilya nga sa karon yara pa sa Permanent Evacuation Center sang syudad. Sulod kay Civil Defense Regional Director Donato Sermero III, sa Agosto 16 naka-schedule magpauli ang IDP sang Bago. Sunod sa post sang DSWD-NIR, ang mga atop sang balay ang nagkalaguba na epekto sang ashfall. Ang electricity service sa lugar apektado man. Kinahanglan sang recovery support ang mga natungdan. Sa La Carlota City naman, ginahanda ng pag-decamp sang 61 ka pamilya o kung mga 225 ka individual gikan sa barangay Araal. Suno kay Sermeno, Agosto 14 natala na magpauli ang mga IDP sang La Carlota. Samtang may 61 ka pamilya o kung 213 ka individual sa La Castellana, kag 19 ka pamilya o kung 74 ka pamilya sa Canlaon City ang nagapabilin sa ilang mga evacuation center kasunod sang pag-decamp nila sa nagligid nga semana. Inibase sa ginpatigayan nga inventory sang OCD. Isa sa mga rason ang mga guba ang mga balay sa natungdan nga mga IDP. Sa number 3, ordinansa nga istrikto nagapatuman sang traditional sabong ginpasar sang probinsya. Sangguniang panalawigan sang Negros Occidental ang nagpasar sang ordinansa nga nagamando sang istrikto nga pagpatuman sang Cockfighting Law of 1974 o kunang Presidential Decree 449. Sa idalom sa among presidential decree, ginatugot lamang ang traditional nga bulang kag ang traditional nga sahi sang pagpusta. Ang bulang isa ka Filipino tradition sunod sa ordinansa nga ginapatigayon sa masami bilang form of entertainment kag pastime nga ginupdan sang pagtaya. Sunod kay board member Andrew Montelibano nga amo ang nagduso o kon proponent sang ordinansa, ang isabong sadto kunang machine betting ang gintugutan lang sang tiun sang pandemic. Ini ang gin-cancel na sang 2022. Pero sunod kay Montelibano, may mga operators nga nagapadayon sang electronic betting sa sulod sang bulangan. Hindi man ini online betting ka ginatawag gani nga offline betting, pero ini sa gihapon ang ginakabig nga machine betting nga hindi kabahin sang PD 449. Dugang pa niya, bisan pang pagpor nagsiling na nga ini ang illegal. Wala sila sang permit sunod sa iya kag wala man gani na rehistro sa BIR. Wala sa may makuha nga income ang gobyerno gikan sa sining nga sahi isang pustahanay sunod sa iya. Ang bulang sunod sa iya kabahin sang kultura sang Pilipino. May nagakaigo nga multa sa madakpan nga magasupak sini. Maga-take effect naman ang ordinansa 15 dias humalin sa publication sini sa newspaper of general circulation. Unanimous nga ginpasar ang ordinansa July 22, 2025. Although it is considered gambling, ginubrahan siya sang decree to protect the cockfighting because of what the so-called culture sang ato na Pilipino, no? But then it's also stated that it should not be exploited or hindi siya pwede himuon as a business enterprise. So therefore, dapat ang pustahanay is between tawo to tawo lang nga gataw-ganay kita, which is muna ang traditional way of betting. But since nagsulod ning machine, grabe ang earnings, grabe ang ads, so now it becomes a business enterprise which clearly states sa aton PD 449 nga hindi gid pwede, no? And ang akon lang gusto gid namon siguro ipalabot that Negros is very well known as a cockfighting industry sa bilog ng Pilipinas. Sa number 2, e-wallet scammer ginpatawgan sa pulis matapos mang biktima sa Negros Oriental. Sige lang.
Nawala mo kwarta sa Gcash 24 mil. Oy, wala ka ba? Sa live video ni Kayang Wild, makita nga gin-atake siya sang sining nga babayi nga ginkilala kay Josefa Damasco nga ginasiling taga Victoria City, Negros Occidental. Naghapit siya sa store ni Kayang kag nagpa-cash in. Ginkuha niya ang cellphone gikan sa misis ni Kayang kag gin-uninstall ang Gcash nga application. Pagbalik install, nakibot na lang ang biktima nga naubos na ang unod nga 24,900 sang e-wallet. Ginsaylo na ini sang ginaalegar scammer sa iyang account. Gani ginpatawgan na siya sang pulis kag ginusisa. May mga netizens naman nga nagkomento nga iniman siya ang babae nga nagbiktima sa ila. Ginasilingan na dakpan na siya sa Iloilo pero nakapiyansa. May mga taga-Bacolod man nga nag-alegar nga biktima niya man. Sa update nga ginhatag ni Kayang, iya ginsiling nga tigayon nga nabalik sa babayi ang 24,900 pesos nga kwarta sa e-wallet sang iya nga misis. Wala na siya diya masulod. Ay, Thailand ka pa. Nag-ano ka na sa sulod? Oo, ayaw ka na. Kaya na kita, pagkabot na ko. Kag sa number 1, Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nag-announce na sang suspension sa tanan nga rice importation sa sulod sa 60 dias sumugod Setyembre 1. Ini bilang sabat sa sitwasyon sa mga rice farmers nga nagapangayo sang bulig sa tunga sang barato nga presyo sang baklanay sang palay. Pila sa mga grupo sang rice farmers sa Negros Occidental ang nagalaom nga magasaka man kuntani ang presyo sang baklanay sang palay. Suno kay Pedro Limpangog, ang presidente sang Federation of Irrigators Association Central Negros Bago River Irrigation System, sadto yara sa 14 tubtub 15 pesos ang kilo sang baklanay sang palay. Ang kapital sa mga manguma 13 pesos. Halos hindi sila makabawi. Ginmando na ni Presidente Marcos nga mangin 18 pesos ng baklanay suno sa iya. Mas maayo pagid kuntani magdangat sa 20 tubtob 30 pesos ang baklanay suno kay Limpangog. Nagapanawagan sila sang tikang para magmaayo man ang presyo sang baklanay sang humay nga hindi man maapektuhan ang presyo sang bugas. Suno kay Limpangog, ginsuportahan nila ang House Bill number 1 o kanang Rice Industry and Consumer Empowerment Act nga ginfile mismo ni Speaker Martin Romualdez. Isa sa mga tuyo sini among pag-restore sang regulatory powers sa National Food Authority sa pag-intervene sa rice market kag pagdumili sang hoarding, profiteering kag price manipulation lakip na pag-correct sang rice tarification law. Ginaabi-abi ni Governor Eugenio Jose Lacson ang tikang sa presidente nga nagatuyo magpangapin sang interes sang mga mangunguma. Ang farm gate price sang palay, no? Pwede ang ating nga presidente nagmando nagidmaan nga ang NSA mamakal tani, no, sang humay nga tag nga labtong o kon fresh palay sa tag 18 pesos, no? Kaya ang aton tani pagidiraya mas nami pagid kung patasan pagid ang farm gate price ng palay, fresh palay, no, sa aton na probinsya o sa ibang mga lugar from 20 pesos to 30 pesos para nga si monguma naton malipay pagid. O kung nabuhi man ang ilang mga pamilya. I think the buying price of palay has really gone down and using the supply of rice that we have in the country. So this is really to protect and I am in favor, no, because ginuna sa presidente ang farmers rather than the traders. Sa Good Vibes, isa ka Bacolod noon ang sa karon isa sa mga highest paid nga chef sa Qatar. Wala niya man inigin eskwelahan, kagantanan resulta lang sa iyaningin experience sa pagluto samtang yara dito. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo.
Wala magbinsar si Ana Lizel Balyados nga ang paglantaw-lantaw lang sa iya sang iya subang nga bata nga si Joseph Jr. samtang nagaluto siya amo ang mangin rason kun nga isa na siya sa karon sa highest paid nga chef sa Middle East. 18 years old pa lang si Joseph sa nagpadulong siya sa Qatar. Dito nagatrabaho ang iya nga tiya, ginpasulod man siya sa isa ka restaurant. Ang tiya, nagambal mo kanto, kung ligurod dahil si Juboy, buligan ko sa ay. Pagambal sa imo sa utod mo nga baka doon to nag-decide ka man yung okay? Oo, kaya ato to siya, kuhan man kuya ka. Panatag ka man kayo, utod mo ra. Utod mo bay. Eh, ang kabataan sa utod mo bay, 1 year old pa lang, 2 years old. Sa ako, nagbilin. Wala siya sa background sa pagluto. Electronics ang iyagin iskwilahan. Bit-bit niya lang pa Qatar ang iya pagkapursigido. Sa una niya nga trabaho, 7 man sa katuig nga naglawig tub-tub na kasaylo sa iban pagid nga mga local kag international restaurants. Nag-specialize sa Japanese fusion cuisine. Amat-amat nga nagsakang iya posisyon tub-tub nangin head chef. Kag subong, chef na siya sa isa naman ka London-based nga restaurant nga manug-open sa Qatar. Bisa nang iaamay nga si Joseph, wala man magpinsar nga mangin isa ka in-demand nga chef ang iya anak sa edad nga 34. Nakita mo na kada ng interes siya sa bata pa sa nga daw hilig-higid ni. Hilig siguro magluto. Pero kung kisa, why kami sudan, kami na nagaluto. Siya ka matumatulog Oo, to? alang-alang lang. Oo. Sa pagkambal niya malakat siya, wala ka man na pagduduwa ng amiran. Wala kay ligado man. Oo. Luluyag, mga adventure, mga batam. Oo. Yes sir, nang nalikpay ng gusto kong bataan ko. Nga mo na ako. Basta, ang imo, kung pangamuhi sa ila, pangamuyog sa ginoo, sa dagang at ano. Ako na yung mga Sa pansin. kanagura sila nag-ibra sa mga inadik, mga amo na kada. Istorya ni Chef Joseph, pinakanatun-an niya gid ang pagtrabaho sa iban nga pungsod amo ang pagkontrol sa iyang emosyon. Sado ka agresibo ang iban nga mga lahi pero ginapalabaan niya ang iyang pasensya. Siguro because I know how to control my emotions. You know what? In sa GCC, you know Arabic people, they are very strong personality. If mag-breakdown ka sa if you always react what they will throw at you, maguba ka lang end of the day. But if you know how to control your emotions, your actions, everything will be correctly. Everything will go to the flow. So, and end of the day, you will be relaxed and no stress. As long na kabalo ka sang tama ang ginahimo mo, you're always seeking advice from God na kung anong dapat mo himuon. That's it, sir. Si Chef nagaplano nga mag-put up sa iya kaugalingon man nga restaurant pero dito lang anay sa Qatar. Actually, sir, since nakabalo man na ng proper management and how we deal with restaurant thing, I prefer na mas better dyan natin sa Qatar at least matutukan ko pala. Later on, maybe, if for good na, why not? We will do something better, especially sa Bacolod. Na-feature naman si Chef Joseph sa isa ka online magazine. Siya man na pa-eskwela sa iyang mga manghod. Subong, ginaproseso niya na naman ang mga dokumento para makagwa man sa Pilipinas ang iba niya nga mga utod. Sa subong, dito man nakabase ang iyang pamilya. Para kay Chef, mas maayo nga huben pa siya nakasugod sa pag-explore kay man kung may dapat kidman nga mga baguhon, may tiyempo pa para mapagwaan niya ang best version sang iya kaugalingon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Of course, kita nag-shout out sa ating mga live viewers kay Gina Villanueva, watching from Manapla, pa-shout out daw sa Minyada family. Kay Jezeri Garucha Hevero, always watching from Saraet, Himamaylan City. God bless everyone. Kay Jocelyn Loquero, good afternoon Digicast, watching from Hong Kong. And of course, good afternoon kay Miss Maricon Gamboa Hayashi. Kay Miss Evelyn Tabifranca, good evening Digicast, watching from Bukidnon. Kay Nelson Marvin Aurino Leonora, maayong hapon Digicast Negros, watching diri sa Dubai, madamo gid nga salamat. Kay Mr. Romel Mahilumgalyo, maayong hapon Digicast Negros, hambal niya. And Maricon Songkip Valladores, maayong hapon Negros Island Region, kag maayong hapon man kuno sa akon. Good afternoon ma'am. Kag may ara pagid, of course, good evening kay Miss Gloria Bantige. Good evening kuno Digicast Negros Island Region.
Kagamuya to ang top 10 stories of the day. Tubtub was, ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.